Serbisyo Manila Broadcasting Company. Sa balita ko, Aksyon, Komentaryo, Isyu, Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Manila Broadcasting Company. Sa balita, Komentaryo, Isyu, Serbisyo Manila Broadcasting Company. Sa balita Bacolod, Aksyon, Komentaryo, Isyu, Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Manila Broadcasting Company. Sa balita, Komentaryo, Isyu, Serbisyo Manila Broadcasting Company. Sa balita Bacolod, Aksyon, Komentaryo, Isyu, Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Manila Broadcasting Company. Sa balita, Komentaryo, Isyu, Serbisyo Manila Broadcasting Company. Sa balita Bacolod, Aksyon, Komentaryo, Isyu, Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Manila Broadcasting Company. Sa balita, Komentaryo, Isyu, Serbisyo Manila Broadcasting Company. Sa balita Bacolod, Aksyon, Komentaryo, Isyu, Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Manila Broadcasting Company. Sa balita, Komentaryo, Isyu, Serbisyo Manila Broadcasting Company. Sa balita Bacolod, Aksyon, Komentaryo, Isyu, Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Manila Broadcasting Company. Sa balita, Komentaryo, Isyu, Serbisyo Manila Broadcasting Company. Sa balita Bacolod, Aksyon, Komentaryo, Isyu, Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Manila Broadcasting Company. Sa balita, Komentaryo, Isyu, Serbisyo Manila Broadcasting Company. Sa balita Bacolod, Aksyon, Komentaryo, Isyu, Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Manila Broadcasting Company. Sa balita, Komentaryo. Magatulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports. Aksyon Balita. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Sa mga headlines sa mga balita lokal. Anay 3rd District Congressman Albi Benitez gandig signar bilang provincial chairman sang PDP laban Kusiwing. 1.4 hektarya nga buhay sa gulay project sa Barangay Alanginan kinbisitahan sang DAR. Sa mga balita national, Vice Presidente Lene Robredo wala pa sa gihapon sang pinal nga desisyon para sa 2022 national elections. Kaga, plano nga pagpapili ni Marcos bilang presidente sa 2022 ginabalabagan sang mga pamatanon. Una sa balita, una sa aksyon.
Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome sa Aksyon, Balita Sunday Evening Edition. Karon nga adlaw Domingo, Oktubre 4, Oktubre 3, 2021. Akong inyong atag balita Aksyon John Diaz kag karon sa lakat sang panahon. Nasiplatan sang pag-asa ang isa ka low pressure area nga yara sa 185 kilometro na silangan sa hinatuan sa Surigao del Sur malapit sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ kag nag-apekto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang Mindanao, Eastern Visayas kag Central Visayas ang maka-eksperyensya sang lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob bangod sang LPA. Samtang ang Metro Manila kag nabiling nga bahin sang pungsod Pilipinas ang makabatsag sa magalumon nga kalangitan nga may malaka nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorm. Buwas sa aga, Oktubre 4 ang adlaw magabutlak, tak na las 5:46 sang aga kag magatumod, tak na las 5:44 sang hapon. Kagkaron sa detalye sang nagapanguna nga mga balita lokal. Gindesignar bilang provincial chairman sang Partido Demokratiko Lakas ng Bayan o kon PDP Laban Party nga ginapamunuan ni Energy Secretary Alfonso Cusi si Anay Negros Occidental 3rd District Congressman Albi Benitez. Ini ang ginpahayag sang iya utod nga si incumbent Congressman Jose Francisco Kiko Benitez sa press conference sa Banwa sa Musya, subong nga adlaw. Sunod kay Benitez, ginatagan na sa otoridad sang partido ang iutod na mag-nominate sang PDP Laban official candidate sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental para sa Mayo 9, 2022 nga piniliaya. Dugang pa sang kongresista si Albi ang ginatagan man sang task sang PDP Laban sa pagpirma sang Certificate of Nomination sa mga kandidato sang partido sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapati si Benitez ngang iya utod na bumanang opisyal nga kandidato sang PDP Laban Kusiwing bilang alkalde sa syudad sang Bacolod. Of PDP Laban. I assume so. They signed his CONA also. So you're talking about my brother? Yeah. Well, I assume so since they signed his CONA and they gave him the authority to nominate. They gave him the authority to nominate both for Bacolod and for the province of Bacolod. Nabatian si 3rd District Negros Occidental Congressman Jose Francisco Kiko Benitez. Nagahulat pa ang mga opisyal sang Partido Demokratiko Lakas ng Bayan o PDP Laban nga ginapamunuan ni Energy Secretary Alfonso Cusi sa Negros Occidental kag Bacolod sa mga indesisyon sang partido kung sino ang pagasuportahan nga kandidato sa pagka-presidente sa tuig 2022 nga eleksyon. Sa press conference si 3rd District Congressman Jose Francisco Kiko Benitez sa Banwa sang Musya subong adlaw, iya ginsiling nga may problema pa nga dapat resolbahon ang PDP Laban kag ginalauman nga madesisyonan na antes matapos ang filing sa Certificate of Candidacy o kung ang submission sa mga kandidato tubtob Nobyembre 15, 2021. Si Benitez kag ang iya utod nga si Anay Congressman Albi Benitez ang pareho nga miyembro kag opisyal sang PDP Laban sa Negros Occidental. Oktubre 2 sa mag-file sang Certificate of Candidacy sa COMELEC ang Presidential Aide turned Senator nga si Senador Bongo sa idalom sang PDP Laban faction nga ginapamunuan ni Presidente Rodrigo Duterte kag Energy Secretary Alfonso Cusi. Inanunsyo ni Victoria City Negros Occidental Mayor Wantan Palangka nga napilian siya bilang second nominee sa abang lingkod party list. Sa programa Vice Gov in Aksyon, ginapanawagan sila ang suporta sa bugos nga Negros Occidental kadungan sang promesa sang dugang nga pagpasanyog sang probinsya in kaso makasulod bilang second nominee sang abang lingkod. Sunod kay Palangka, mas papasang karon sini ang programa nga ginaduso sang abang lingkod, lakip na ang agrikultura amo man ang edukasyon. Sunod pa kay Palangka, dapat makakuha sang ginabanta 800,000 ka boto ang abang lingkod sa national votes agud tugutan ang party list nga makasecure sang second seat sa Kamara. Madayon na gid ang enkwentro sa mga kandidato sang Love Negros kag United Negros Alliance o UNEGA sa pagkaalkalde sa Banwa sang Isabela.
Ini matapos mag-file isang Certificate of Candidacy si incumbent Isabela Vice Mayor Renato Malabor Jr. agod magpapili bilang alkalde sang Banwa. Samtang ginalauman naman nga ang pag-file ni incumbent Mayor Irene Montilla sang iyang re-election bid. Si Malabor ang bata ni 5th District Board Member kag ani Mayor Renato Malabor Sr. Si Malabor ang ginatagan sang kona sang United Negros Alliance. Ginbisitahan ni Department of Agrarian Reform Secretary Attorney John Catriciones kag Bacolod City Mayor Evilio Leonardia ang 1.4 hektaryas nga buhay sa gulay nga proyekto sa Barangay Alangilan, Syudad sang Bacolod. Ang proyekto nagalaom nga magpasanyog sa high value farming sa mga agrarian reform beneficiaries o kun ARBs. Dugang paluyag man siyang dar nga maengganyo ang mga benepisyaryo nga makatukod sang kaugalingon nga palangabuyan pinaagi sa pagtanom sa mga ulutanon sa buhay sa gulay nga proyekto. Ang nangin madinalagon pinaagi sa kolaborasyon sang DAR kag Bines Agrarian Reform Beneficiary Farmers Association. Para naman kay Mayor Leonardia, importante ang agrikultura, ilabi na sa subong nga pandemya. Sa iban pa nga balita lokal, yara na sa 80% ang natapos o kung nga natapos ang ginatukod nga Sumag River Esplanade sa Purok San Jose 1, Barangay Sumag, Syudad sang Bacolod. Sunod kay punong barangay Rodney Carmona, ini nga proyekto ang paagi sa talatapan ni Congressman Greg Gasataya kag nag-umpisa 4 ka bulan ang nakaligada. Dugang pa ni Carmona ang esplanade ang nagalabas ang 280 metros kag nagabalor sang 22 milyones pesos. Ginapaabot ni Carmona nga sa masunod nga bulan matapos na ang proyekto nga dako ang mabulig para sa pagpasanyog o kung para mapasanyog ang lokal nga turismo sa ilang lugar. Sa tion nga magbukas sunod kay Carmona, ang pumuloy ang pwede makakadto sa Sumag River Esplanade para mag-walking, ehersisyo kag mag-relax. Sunod pa sa kapitan, may posibilidad nga maglaba pang Esplanade tubtob sa iban nga purok. Salam is 280 meters nga nakalabaon niya, which is yaka DPWH project to Congressman Greg Gasataya. Anong tapos mo lang, hindi na mong tapos. Siguro mga 80% ng accomplishment. Nabatian si punong barangay Rodney Carmona sang Nabatian si punong barangay Rodney Carmona sang Barangay Sumag. Patay ang isa ka lalaki matapos na lumos 12 pasado sininga udto sa Villa Rosa Beach, Barangay Punta Taytay, Syudad sang Bacolod. Sa inisal nga pagpangusisa ni Police Corporal Roland Abong, nakita sa pila ka mga nagapaligo sa baybay ang lawas ng biktima rason nga ila iniging guyod pahigada. Gilayon man nga ginaplayan sang CPR ni Dave Rival, lifeguard sa Villa Rosa Beach ang biktima, apang wala na ini sang kabuhi. Dugang paniabong antes sa tabo ang insidente, nakita pang biktima o po ng duha pa ka wala makilala nga mga lalaki. Pagpayag sa mga saksi, nagainom ang biktima sa kilid antes nagpaligo sa baybaya. Gilayon nga gindala ang bangkay sang biktima sa Holy Angels Funeral Parlor. Ang napatay ang nagapabilin nga Mr. X kag suno sa kapulisan ang biktima ginabalubanta nagaedad sang 60 anyos. Patay naman ang isa ka lalaki nga nagapamunit matapos ginaligar na lumo sa suba nga sakop sang Bago River, Calibago, Barangay Lopez Haina, Banwa sang Murcia. Ang biktima ginkilala kay Dionisio Malones, 58 anyos, nagapuyo sa Purok Orchids, Barangay San Miguel sa amo nga Banwa. Ang bangkay ni Malones sa sapuan las 10:50 kainas ang aga sa Bago River, Barangay Lopez Haina, Banwa sang Murcia. Sunod kay Police Lieutenant Frankie Pasyente, Deputy Chief of Police sa Murcia Municipal Police Station, naglisensya si Malunes sa iya pamilya nga magpadulong sa suba agod magpamunit las 11 sang kaagahon hapon. O kung kahapon, apang wala na ini, nakapauli pa. Dugang panik pasyente, posible na danlog ang biktima kag nagrikta sa suba nga nangintunaan o kung nga nagintunaan sang pagkalumosini. Sa pinakauli nga balita lokal, nasunog ang isa ka bus sa Purok 3, Barangay Lagranja, Syudad sang Calota, pasado las 2 kainas ang kaagahon. Sunog sa arson investigators ng Bureau of Fire Protection La Calota,
nga si Fire Officer 1 Rolin Faulan. Una nga nabatian sa mga residente ang tuman katunog nga pito sang bus nga ginaligar nagpilit. Pagwa sa mga residente, nakita na lamang nila nga nagaibwal na ang kalayo sa driver's seat sang bus kag barasig nga naglapta. Wala naman sa napilasan sa mga aksidente. Suno kay Faulan, nagaparking na ang bus na natabo ang sunog. Problema sa electrical wiring sang salakyan ang ginalantaw nga ginalinan sang kalayo. Sa karon, wala pa may baluan sang BFP ang bilisang kalitan nga gintuga sang sunog. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon! Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:04 sa mga balita national. Vice Presidente Leni Robredo wala pa sang pinal nga desisyon para sa 2022 national elections. Plano nga pagpapili ni Marcos bilang presidente sa 2022 ginabalabagan sa mga pamatanon. Ang detalye sa nagapanguna ng mga balita national pagkatapos gid lamang sini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdaling na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gayla inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Sunday edition sa Aksyon! Aksyon Radio Philippines Standard Time las 6:15 sa detalye sa nagapanguna ng mga balita national. Ging kumpirma ni Juan Sambayan co-convener kag ani Education Secretary Arminio Hestro nga ginbato na ni Vice Presidente Leni Robredo ang nominasyon sang koalisyon nga siya magpapili presidente sa 2022 national elections. Wala pa sang opisyal nga announcement apang suno kay Luistro nga iparayag ni Robredo sa publiko ang iya plano mahimo antes ang uli nga adlaw sang filing sang Certificate of Candidacy. Dugang pa ni Robredo mahimo man mag-file si Robredo sang iya COC sa Oktubre 5 ang pareho nga adlaw sang iya o kung sang siya ang nag-file sang iya COC sa tungtog 2016 sang siya nagpapili bilang Vice Presidente. Wala naman nagakabalakang koalisyon sang pagsaylo sang registration ni Robredo halin sa syudad sang Naga padulong sa iya hometown sa Magarao, Camarines Sur. Gina-finalize pa ni Vice Presidente Leni Robredo ang desisyon siya para sa 2022 national elections. Suno kay Attorney Barry Gutierrez, spokesperson ni Robredo, iga-anunsyo ni Robredo ang iya plano para sa 2022 elections antes ang uli nga adlaw sang filing sang Certificate of Candidacy sa Oktubre 8. Nagahingyo naman si Gutierrez sa publiko nga palabaon ang pasyensya kagulaton ang mga desisyon sang Vice Presidente. Apang giklaro ni Gutierrez nga hindi mag-isol si Robredo sa kronoman ang mga desisyon sini para sa 2022 elections. Luyag klarohon sang kampo ni Vice Presidente Leni Robredo ang mga akusasyon sa mga kritiko tuhoy sa mga naimuan nga programa kag proyekto ni Robredo. Suno kay Attorney Barry Gutierrez, spokesperson ni Robredo, ang tanan nga mga proyekto kag programa ni Robredo ang transparent kag makita sa tanan nga social media accounts kag sa gin-file nga dokumento sa Commission on Audit. Ginpayag ni Gutierrez nga nangin prioridad ni Robredo ang mga proyekto kaangin na lamang sang pagpanagtag sang personal protective equipment sa mga ospital, libre nga sakay sa tiod sang mass transport suspension, pagpangbakuna pinaagi sa COVID-19 Vaccination Express, swab can kag teleconsult project nga bayanihan i-konsulta. Nagahingyo si Gutierrez sa mga politiko ang antis magpagwa sa impormasyon kag akusasyon, siguraduhon nga may basihan kag ang kamatuoran gid lamang. Ginanunsyo sang Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o PDP laban Kusiwing nga formal na nga gikakas sa partido si Senador Manny Pacquiao. Si Pacquiao ang nag-file na sang iya nga Certificate of Candidacy agud magpapili nga presidente sa idalom sang partido nga Progressive Movement for the Devolution of Initiatives o CONPROMDE. Sunod kay PDP laban Kusiwing Secretary General Melvin Matibag, ang miyembro nga nag-file o kung nag-file sang COC sa idalom sang lain nga partido ang automatic nga kakasna sa PDP laban sa idalom sang section na sang Article 7 nga sang konstitusyon sang PDP laban. Dugang pa ni Matibag nagpagwa na sang aprobado nga resolusyon ng PDP Laban National Executive Committee Kusiwing nga nagamando sa pagkakas kay Pacquiao sa partido. Ginabalagbagan sa 31 ka mga organisasyon sa University of the Philippines, Manila ang plano nga pagpapili ni Anay Senador Ferdinand Marcos Jr.
bilang presidente sa 2022 elections. Inisapiak nga wala paging kumpirma ni Marcos ang plano para sa maabot nga piniliay. Sa unity statement sang 31 ka mga organisasyon, fraternity, sororities kag mga youth group, ginaligar nga wala man sang pinasahi kag mapuslanon nga hinimuan si Marcos kag ginaangkon gid lamang ang mga ginaligar maayo nga hinimuan sang iyang amaya. Ginaragway man sang grupo sa mga pamatan-on nga uhaw sa poder ang pamilya Marcos, ilabi na si Bongbong Marcos bangod sa piyak nga napierde ini tinalikdan nga piniliay kontra kay Vice Presidente Leni Robredo ging question sini sa gihapon ang resulta sa Korte Suprema. Nag-file na sang Certificate of Candidacy sa pagka-alkalde sa Davao City si Mayor Sara Duterte. Nagpadulong sa talatapan sang Commission on Elections si Duterte takna alas 4:15 sa hapon kahapon Oktubre 2. Ininaang ikatatlo kagkatapusan nga termino ni Sara bilang mayor sang Davao. Katandem ni Duterte ang iya nga utod nga si Vice Mayor Sebastian Basti Duterte. Madumduman nga pila ka grupo na ang nanawagan kay Duterte nga magpapili presidente sang pungsod Pilipinas. Sa iban pa nga balita nasyonal, nag-abot kahapon Sabado ang donasyon sa COVAX facility sa pungsod nga 889,200 ka doses ng COVID-19 vaccine nga ihimo sang US pharmaceutical firm nga Pfizer. Ang kabilugan nga bakuna nga nabaton sa Pilipinas gikan sa COVAX ang nagdangat na sa 17,840,230. Ginapasalamatan naman ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. ang UNICEF, Gavi Alliance kag ang US government sa ilang kaalwan. Tubtob Sabado nga record 75,597,140 na kadoses ng vaccines ang nag-abot sa Pilipinas. Magluwas sa masobra 17 milyones na kadoses ang vaccine nga nag-abot sa Pilipinas. Kung gagikan sa COVAX, masobra 48 milyones naman ang ginbakal sa gobyerno nasyonal. Masobra 5 milyones ang ginbakal sa pribado nga sektor kag local government units kag masobra 3 milyones naman ang gindonar sang iban pa nga pungsod. Sa pinaka-latest nga datos, 45,950,752 doses na ang na-administer sa publiko nga may average nga 355,220 ka-inoculations sa kada adlaw. Ang kabilugan nga fully vaccinated sa Pilipinas ang yara na sa 21,560,795 sa diin 27.95% sang target nga 70% sang populasyon ang nabakunahan sa pungsod Pilipinas. Magapadala pa ang Amerika sang dugang nga 8 milyon ka doses ng COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Suno sa Ahense France Presse kun AFP, 5 ka shipments pa ang nagalabot sa kabilugan nga 5,575,050 ka doses ang mag-aabot sa Pilipinas sa masunod nga semana. Suno sa isa ka opisyal sang White House na hangpan sang administrasyon nga matapos lamang ang pandemya kun dalayon nga madula ini sa bug-os nga kalibutan. Samtang ginpayag sang isa pa ka opisyal sang Amerika ang donasyon sa Pilipinas ang nagatiglawas sa pinakadakong donasyon nga nahatag sa isa ka pungsod. Gintayog sang 5.6 magnitude nga linog ang Occidental Mindoro takna alas 5:59 kainas ang kaagahon. Sa report ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology kung PHIVOLCS, intensity 5 o kung 5.3 magnitude nga linog ang nabatsagan sa banwas ng Sablayana, probinsya ng Occidental Mindoro. Kapin 208,000 pesos ang bilis ng kalitan nga gintugas ang linog. 5 ka mapuloy-an sa Zone 5, Barangay San Agustin ang gin-report nga partially damaged apang wala naman sang napilasan. 3 ka mga mabasko nga pagtay o 14 ka mga aftershocks ang nabatsagan sa mga residente sa lugar. Sunod sa PHIVOLCS, ang sentro sang linog ang nakita 5 ka kilometros na amihina na sidlangan sang banwas sang Sablayan. Aminado si Baguio City Mayor kag Contact Tracing Czar Venamin Magalong nga kulang ang COVID-19 contact tracers para pangitaon ang mga nagasugilanon sang isa ka tawo nga positibo sa COVID-19.
Sa laging handa public briefing, ginpahayag ni Magalong nga kulang ang pondo sa gobyerno, rason nga hindi maka-hire sang dugang nga contact tracers kag ginakabig sini nga dako nga hangkat ang contact tracing sistema. Sunod kay Magalong, ini ang rason kung nga kinahanglan maging creative kag mag-innovate ang local government units para makakuha sang kaugalingon nga contact tracers. Dugang pa ni Magalong ang rason nga manubo ang testing sa pungsod bangod sa kakulang sang contact tracers. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:24. Mayong gabi ilang kay Sir Alex Fuentes. Good evening man kay Ma'am Daisy Sumugat, Policarpio M. Alquela Kilstrom, Sir Ray Barrioga, and Ma'am Rochelle Fulgencio Susana. Kag inyo na batianan, nagapanguna nga mga balita lokal kag national diri sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Karon nga adlaw Domingo, Oktubre 3, 2021. Standby na sa mga masunod nga programa sa Aksyon Radyo Bacolod. Kaliwat akong inyong atag balita, Aksyon John Diaz. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.